O ari mga puso balantayan, mga hilamon kagkakahuyan na sunog sa tiilan mismo ha, sang Mount Kanlaon nga sakop sang banwa, sang Castellana, Negros Occidental, aktibidad sang bulkan, hugot na ginatutukan sang FIVOS. Sa duga nga detalye, makaupod natin live ikan sa barangay Kabog, sa Bacolod City si Aileen Pedreso. Lin, may dapat balakita nga ikalarma? Adrian, padayon sa gihapon ang operasyon sa BFP sa porosyon sa Mount Kanlaon sa nagluntad ang sunog humalin pa kahapon. Bisan pa malayo ang distansya, nagbatsyag sang pagkabalaka ang pila ka mga residente sa barangay Kabagnaan sa banwa sang Castellana. Sang natalupangdan kagabi ang tuman kadako nga kalayo sa idalong nga bahin sa Mount Kanlaon. Ginkumpirma sang Castellana BFP nga may wildfire nga nagluntad sa tiilan nga bahin sa Mount Kanlaon, sakop sa barangay Biak na Bato kag barangay Masulog. Pasado alauna Huwebes ang hapon pa sang nakabaton sa report ang BFP kagilayon nga nagresponde sa lugar. Ang Provincial Disaster Management and Program Division nagpadalaman sang operating team nga nagbulig sa pagpalong sang kalayo. Kagabi, temporaryo nga ginuntat ang operasyon kagabi kag ginpadayon kainas sang aga. Last night, nag-request kita sa aerial assessment. This morning, they will conduct the aerial assessment sa area. Ginahulat pa na po ang official report ng BFP at kung ano ang naging source. Sa ulihi nga update sa BFP as of 2 p.m., nagapadayon pa ang operasyon sa lugar. Apang nahagan-haga na ang kalayo, pwede kumpara kagabi. Hugot nga ginamonitor paagi sa aerial ka ground survey ang mga barangay sa palibot sang nasunog nga bahin sa bulkan. Sino sa LGU, wala man sang apektado nga mga pumuluyo. Apang ginapaalerto gihapon ang mga ini. Wala sa manong kaya ng mga panimarayo kong tao. Pero may may helicopter nga magkuhan siyang aerial survey. Aminado ang Kanlaon Volcano Observatory nga nagtaas ang kadamuon sa asupre nga ginbugas ang bulkan kahapon kag subong adlaw. Apang wala ini sang kahilabdanan sa wildfire nga nagapadayon. Nagapabilin sa Alert Level 1 o Low Level Unrest ang estado ng bulkan. 1,899 katonelada ang ginbugas sining asupre, sunod sa resident volcanologist sa Kanlaon Volcano Observatory. Ang situation sa sulod ng bulkan ang amon niya ginamonitor. Makita namon ang visual pero wala man kami may ma-identify yet. Nasa 1,000 plus tons per day. Sa Bacolod City, mas sobra 4 ka oras ang nagdugay ang grassfire sa porosyon sakop sa barangay 2, 6 kag 8 kag nagresulta sang pagpuog sa madamol nga aso nga naglab-ot pa sa downtown area. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, naglab-ot sa 3 ka ektarya ang nahalitan sa grassfire. Aminado ang BFP nga nangin pagbanghangkat ang pagpalong sang kalayo sa lugar. Because it is very impractical nga sudlon gito sa sulod nga mag-layout kita sang 7-8 ka hoses nga eventually matunaw aton hose kagapon actually more than 3 ka hose nato na nagtunaw. Adrian, ginadumilian sa gihapon ang pagsulod sa 4-kilometer danger zone malapit sa Mount Kanlaon sunod sa FIVOS. Balik sa imo, Adrian. Maraming salamat, Aileen Pedreso.